Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Alkalde sa siyudad San Escalante nagpabakuna na kontra COVID-19. Peanut butter vendor patay matapos ginlothang sa Banwa, San Calatrava. Balita national, pag-resign ni Health Secretary Duque liwat ginapanawagan sa Filipino Nurses United. 4 ka lokal nga kompanya nagpabutyag interes sa pag-produce ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Balita international, magnitude 7.2 nga linog nag-igo sa Japan, tsunami alert ginpagwa. Sa sports balita, pambato sang Pilipinas sa esports na paslawan sa Valorant Champions Tour. Maayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Marso 21, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Sunday edition sa Aksyon! Let's size Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Nagpabakuna nga wala sang pagduha-duha sa Escalante City Mayor Milicio Biboy Yap. Nagligad niya Biyernes, Marso 19, 2021 sa Vicente Agustilo District Hospital. Suno kay Yap, may napartisiner nga Sinovac vaccine para sa 150 ka mga frontliners recipients sa among nga syudad. Dugang sang alkalde, 46 lang ang nakalista matapos nga nagpanilag pa sa sitwasyon. Rason nga nagboluntaryo ini nga magpabakuna kag nakabulig nga magpabakuna man ang iban. Palayag pa sini wala siya sang may anuman nga adverse effects nga nabatsyagan kag magluwas lamang sa gamay nga pagpangalay sang iya abaga. Sadto pa man nagapaminsan na ang alkalde nga luyag sini magpabakuna kon mayara na gid man sa mga abot kag prioridad kag kon prioridad man sila nga opisyal sang gobyerno. Nagligad nga adlaw ginanunsyo sang Department of Interior and Local Government nga pwede makapabakuna ang gobernador, alkalde kag kapitan. Samtang karon sini may 5 na gid lamang ka aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Escalante sa diin naka-record sila sang 0 sa sulod sang isa ka semana. Nagpanawagan naman si Yap sa iya pumuluyo nga sundon lang ang minimum health standard protocol agod hindi magtaas ang kaso sa syudad. Ano pa po, ang budget nila, location nila sa BDDF, Quezon Hospital sa 150. Pero sa nabalaan ko nga, 46 lang ang naka-line up nga magpabakuna kay itan daw ay nakadesisyon o nagduha pa. Kabahin sang pahayag ni Escalante City Mayor Milicio Biboy Yap. Patay naman ang peanut butter vendor matapos ginlothang kahapon sa Sitio Peson, Barangay Minaotok, Banwas, Calatrava. Ang biktima ang ginkilala kay Lito Villamor, residente sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Major Robert Indiape, ang hepe sa Calatrava PNP, sakay ang biktima sa iya motorsiklo pauli kuntani sa iya puloy-an sang ginlagas sang duha ka wala makilala nga persona kag ginlothang sang madamo nga beses. Ginhingagaw pa kuntani nga madala ang biktima sa Calatrava District Hospital. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Ellen Lumanog matapos nakaangkon sang malubha nga kapilasan sa lawas. Na-recover sa lugar sang insidente ang 6 ka bastiyo sang kalibre 45 nga armas lathang kag duha ka fired bullets. Nagapadayon pa ang investigasyon sa pagkilala sa matag luthang. Ginausisa man sang ilahanay ang motibo sang krimen.
Naka-half-mast ang hayahay sang BJMP sa mga jail units sa Bugos near Region 6 bilang pagdumdum sa kamatayon sang ila upod nga si Jail Senior Inspector Andrew Larupay matapos ginlothang sa tung Huwebes, Marso 28. Kon Pebrero 28 sa Banga Dama, Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Sulo kay BJMP 6 Assistant Regional Director for Administration, Senior Superintendent Gilbert Peremne. Ginpasaka sa kapon sa mga kapulisan sa Santa Barbara Municipal Police Station ng kaso murder para kay Bjorn Kirby Esposo, miyembro sang 12IB nga assigned sa Libot Kalinog kag sa duha pa sini ka makapdanan. Ginpayag naman ni Peremne nga nakalabot na sa pamilya ang inisyal nga bulig gikan sa ila ahensya kag natala na man nga magtambong sa haya nila Rupay si BGMP Regional Director Chief Superintendent Arnold Bornascosa. Ginbisitahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang Barangay Robles Farm Association sa Banwasang La Castellana kag Mailom Organic Village Association sa siyudad sang Bago sadtong Biyernes. Suno kay Lacson, luyag lang makitaan ang improvements ang ila pananom pagi sa bulig sang provincial government. Dugang pa sang gobernador ang probinsya handa nga maghatag sang livelihood program. Ang mga mangunguma sa La Castellana kag Bago nagtanom sa mautanon kag maka-income. Ang proyekto natigayon pagiman sa Office of the Provincial Agriculturist. Last 6:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita National. Pag-resign ni Health Secretary Duque liwat ginapanawagan sang Filipino Nurses United. 4 ka lokal nga kompanya nagpabutyag interes sa pag-produce ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa... Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. Kamusta, kamusubong? I hope okay gid ang tanan sa nagaupod sa aton sa Facebook Live. Maayong aga kay Rodelyn Alvarez Bayabado, kay Athia Kim Iriman watching Facebook Live from Mursha. Happy Sunday. Yes, good morning sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, yes, Ma'am Ba, no problem. Kay Maninoy Michael June P. Season, good morning sa imo. Monitor ka mo dra sa may diin Metro Villa, o kon Metro Villa, goro no. Subdivision, Valenzuela City. Greet ko lang Season Palma family dra sa may Purok Brotherhood Sumag sa tanan nga Energy Fans Club. Good morning sa inyo. You're welcome, Maninoy. Kayo di Torta, good morning man sa imo. Kay kumparing Bia Jonathan, maayong aga kumare. Naga-watch kami diri sa ni Mary Joy. Si kumare ko Mary Joy dira sa my Provincial Silay Hospital. Salamat. Ay kalay sang mayo look. Amo ginaiya pre basta naka-lipstick. Okay. Uy si Saido, ano naman sige lang. Kay Miss Annie Ruffles, good morning dira sa may Okinawa, Japan. Happy Sunday. Ohayo gozaimasu. Kay Krisha Blas, good morning. Tamyo ko lang happy 68th birthday sa imo tatay. Happy birthday sa tatay ni Krisha Blas. Ano name ni tatay mo? Kay Manjo Arneco, good morning man. Caitlin nang, hello Caitlin. Early ka pa nagbugtaw, diin ka naman malagaw. Robert Roma, good morning man. Martin Aliling, dira sa may Imos Cavite. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning, dira sa Imos sa Isabela. Kay Alex Fuentes, good morning man. Sir Noel Amar, good morning. Tamyo niya lang si Ma'am Van sa may Minnesota, USA. Robert Roma, dira sa may Isabela, good morning man. Alex Montesa, good morning. Thank you Sir Noel sa pag-share sa aton program subong nga aga. Kay Abrenica Windel, good morning man, happy Sunday. Ginatamyo man ni Sir Noel Amar ang iautod nga si Mickey Amar dara sa may barangay Mansilingan. Ma'am Cory Vidaha, good morning man. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Ninita Calamba Figueroa,
Maayong aga. Kay Justin Bieber, Williams Jack, ay puwerte, bongga. Good morning sa imo. Ano na? TTH, Heartthrob, Kalinog, ay bongga. Thank you, Miss Annie Raffles. Tita Hana Gacho, good morning. Wanda sa imo. Dara sa may, ano ganit ni? Barangay Sagasta, Bago City. Good morning. And belated happy birthday. Gali sa akong cousin kahapon. Nag-celebrate siya sa iya birthday. Si Jeriel Joyce Gacho. Kag, kay sino pa? Ma'am Vanessa Mayo. Yes, nagpasalamat man siya kay, kay Sir Noel Amar sa pagtamyaw sa iya ni Sir Noel Amar. Okay, stand by for Balita National, mga ka-aksyon. Balita Sunday Edition. Last 6:19 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginaparesign sa Filipino Nurses United kon FNU si Health Secretary Francisco Duque III kasunod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 infection sa mga nurses, doktor kag iban pa nga healthcare workers. Sunod sa FNU, nagalaom ang grupo nga mailisan ang ila liderato sang mas nagakaangay bilang health secretary. Nakigboylog man sa kasubo ang grupo sa ilang mga nagtaliwan ng mga kaupod, isa sa Philippine Heart Center kag isa sa National Kidney and Transplant Institute matapos nga nagpositibo man sa COVID-19. Ginako naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi handa ang gobyerno sang Pilipinas sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 pila ka adlaw matapos naghalog o nagpahalog sang restrictions agon makabangon liwat sa ekonomiya ang Pilipinas. Sulo kay Duque, kinahanglan sang pungsod nga maghimo sa adjustments pagkatapos mahalogan ang restrictions tungod hindi may baluan kung tubtub pila ang pagsaka sang kaso. Una na nga nagpaandam ang Octa Research nga mahimo maglabot sa 20,000 kada adlaw ang COVID-19 cases sa bulan sang Abril kasunod sa record nga pagsaka sa infections sa sulod na sang pila ka semana. Ginanunsyo sa Department of Health nga nadugangan sa karon ang kaso sang P3, UK kag South African variants ng COVID-19. Nagwa sa datos ng DOH nga 6 ka kaso nadugang sa P3 variant, 46 ka kaso sa UK variant kag 62 ka kaso ang sa South African variant. Suno sa Health Department na detect ang dugang nga variant cases sa ika-11 nga batch sang specimens nga ginpaydalom sa genome sequencing sang Department of Health, University of the Philippines Philippine Genome Center kag University of the Philippines National Institute of Health. Apat ka lokal nga kompanya nagpabutyag sa interes nga magpartner sa foreign pharmaceutical companies sagud mag-produce sang bakuna sa Pilipinas. Suno kay Department of Science and Technology Philippine Council for Health Research Development Executive Director Jaime Montoya, mga Pinoy-based local companies ang naghatag interes sa tuyo nga matagan sang kapasidad ang Pilipinas nga makahimo sang kaugalingon nga bakuna. Una drigin pahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga may pag-istoryahanay na ang Pilipinas sa Serum Institute of India agud tun-an ang posibilidad sang lokal nga produksyon sang COVID-19 vaccine. Kag sa katapusan nga Balita National, plano sang Department of Education nga magtukod sang 1,800 ka mga dental kag medical clinic sa mga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas. Target sini sa ahensya antes matapos ay ikaduha nga quarter sang sini nga tuig. Ipatigayo ng mga school clinics sa idalom sa School Dental Healthcare Program. Ang mga school clinics ang bugusan sa mga health personnel, medical officer, dentist, nurses kay isa ka alternatibo nga trained clinical teacher.
Sulo kay Bureau of Learner Support Service OIC Director Lupe Santos III, maghimo makomodar sa mga school clinic sa mga estudyante sa makatupad ng eskwelahan. Sulo naman kay Regional 3 Supervising Dentist nga si Dr. Leoncio Del Coro, may 144 o 80% sa mga eskwelahan ang nakabaton sang dental hairs examination table, hospital bed, wheelchair kag over-the-counter medicine. Last 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Last 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagpagwa ang Japan sa tsunami alert matapos nag-igo ang magnitude 7.2 nga linog sa ilang pungsod. Sunod sa inisyal nga record sa United States Geological Survey o USGS na tumod ang sentro sang linog sa northeastern Japan, taknalasay sang gabi kagabi. Ang sentro sang linog na tumod nga may kadalumon nga 60 kilometro sa coastline sang Miyagi. Ilayon naman nga nagpagwa sang tsunami advisory ang otoridad sa bahin sang Miyagi Prefecture. Sa karon, paday naman nga nagakuha sa impormasyon ang mga otoridad kung mayara sang kalitan sa amo nga pagtayog. Kag sa ato naman nga sports balita, napaslawan ang pambato sang pungsod nga Brand Esports kag Valorant sa Valorant Champion Tour C Masters Quarterfinals. Yan pierde sa Indonesian team ang Philippine champion nga Brand sa decider map round. Sa umpisa pa lamang nakuha na sa Indonesian team nga Boom ang 39 score batok sa Bren. Nakabawi ang Bren sa second map sa score nga 13-3 apang wala na ini nila mamentenara. Ginhampang ini pinaagi sa single elimination bracket nga mayara sang best of 3 quarterfinal matches. Isa ka team lamang sa Southeast Asian ang maging kwalipikado sa VCT Stage 2 Masters, Valorant Inaugural World Tournament nga patigayon na naman sa Reykjavik, Iceland, umpisa Mayo 24 tubto Mayo 30, 2021. Last 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo Marso 21, 2021. Good morning lang kag thank you gid kay Miss Kelly Jelly sa pag-send sing 50 stars. Good morning lang kuno sa iyang manghod nga si Jenalie Dialagadon.
dara sa may Mandaluyong. Happy birthday! Happy birthday! Kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club sa Barangay Pandanon DSB kag kay Mr. Biboy Villasor ang CMO Sectral. Good morning man kay Daisy Tiham Tsushima. Happy Sunday sa imo. Si Justin Bieber. Okay, good morning, Liwat. Abranica Wendell, ginatamyo niya lang family Abranica dra sa may Kanlaon. Kay Donna Macario, good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning. Kay Ma'am Maria Luisa Melos. Pwerte ka tahom. Wow. Thank you so much, Ma'am Maria Luisa. Ma'am Luing, salamat gid sa shopong ay maging padala kan namit gid. Okay, so sige mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Stay safe and God bless us all. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.